Mayong gabi, mga turot kay Kristo. Yan nga itong mga tensyones para sa pagsulog nato sang Epipania sang atong Ginoo. For the souls of Severo Pison Jr. kag Erlinda Pison, offered by Lala Pison and family. For the soul of Felipe Salem, offered by Rosario Ruiz. Prayers for the soul of Michael Angelo Capadocio, offered by Nilida Tamises. For the souls of Pacifico Hualde, Adela Hualde, kag Jerry Hualde, offered by Joanne Hualde. For the souls of Leonardo Talanas Sr., Teresita Talanas, Jesusa Talanas, Linela Kamangunan, offered by Lineda Hualde. Para sa kalagnanday, Jeffrey Kapauan, Wenceslao Kapauan, Dolores Kapauan, Dolia Herondiano, Estrella Pison, Josepina Pison, Isreslao Pison, Jose Pison Jr., kag Julex Pison, halad ni Lala Kapauan. Prayer for the souls of Arlan Pacheco, Ramiro Gunay, Cristina Gunay, Rodolfo Gunay, kag Amparo Gunay. For the souls of Primitivo Kapauan, Ron Landsberg, offered by Nelson Kapauan and family. Thanksgiving is offered to Mrs. Antonia Junicio on her birthday on January 8, offered by Erin Junicio. Thanksgiving is offered to Sofia Azaret Santos on her birthday on January 8, offered by Lorna Berbosidad. Thanksgiving is offered by Winji Ledesma on his 40th birthday on January 7, offered by Faith Hope Banyares. Thanksgiving is offered to Eric Tabuyok on his 57th birthday last January 4, offered by Tabuyok family. Thanksgiving is offered to Criza Janelle Valencia on her 12th birthday last January 4, offered by Valencia family. Prayers for the fast recovery of Maria Laura Lima, offered by Patria family. Thanksgiving is offered to Mr. and Mrs. Sharon Empanado and family. Thanksgiving is offered to Mrs. Anilo Condino on her birthday on January 9, offered by Alan Hualde and family. Kaya mga sponsors naton, Mrs. Prissy Mendote and family, Miss Lala Pison and family, Mr. and Mrs. Eric Tabuyok and family, Mr. and Mrs. Jet Likbanen and family, Mr. and Mrs. Donde Ledesma and family, Mr. and Mrs. Randolph Martinez and family, Mr. and Mrs. Rodolfo Fuzin and family, Mr. and Mrs. Rosana Cosares and family, Mr. and Mrs. Mary Jean Cartel and family, kag Mr. and Mrs. Lydia Kamangunan and family. Aton yung sinibrar ang adlaw, ang Epipania o kon pagpahayag sang Ginoo. Sang gimbunag sa Jesus, ginbaton siya nanday Maria kag Jose, kag sang mga manugbantay sang karnero. Sila mga katapo sang Israel, banwa nga pinili sang Dios. Apang karon ginapahayag sa Jesus sa mga mago nga nagatuon sa mga bituon, sa mga nagatiglawas, sa mga hentel. Ang Ginoo, Diyos sang tanan nga katawhan, ginakabig niya ang tanan nga iya mga anak kay Kristo. Ipangamuyo naton sa Dios nga ang maayong balita makalabot sa tanan, labi na gid sa mga tawo nga wala pa makabati sini, paagi sa aton pag-ugyon sa misyon sang simbahan. Ang aton celebrante amo si Reverend Father Julius Jacobres. Palihog magtindog ang tanan.
sa aton mga intensyon, magasugot kita sa aton selebrasyon sa ngalan sa Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyaraman sa imo. Agod na magintakos kita sa pagselebrar sa Santos nga Misa, kilalahon nato na ang aton mga sala. Tanan, nagakonfesar ako. Sa Diyos nga makagagahong sa tanan. Kag sa inyo mga utod, kaya kasala ako matuod sa unahuna, sa pulong, sa buhat, sa pagpatumbaya. Sa akon sala, sa akon dako nga tod nga sala. Busa nagaampo ko'y Santa Maria Berhen gihapon. Sa tanan nga mga iles kay mga santos, kag sa inyo mga utod, igampo niyo ako sa aton Ginong Diyos. Kabay nga maluoy sa aton ng Dios nga mahagahom kag sa napatawad naton mga sala, titingan kita niya padulong sa kabuhi nga walay katapusan. Amen. Himaya sa Diyos sa kahitasan.
mga muyo kita. O Diyos nga manamay, imo ginpakilala karon nga adlaw ang imo bugtong nga anak sa mga hintil pagi sa isa ka masilak nga bituon. Titoy kami nga nakakilala na sa imo pagi sa pagtuo, tugtog nga magtan-aw kami sa imo sing mahimayaon dira sa langit. Napangayo naw nini sa imo pagi ka Hesus Kristo imo anak kagamon Ginoo nga nagakabuhi kang nagahari upon sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo. Dios sa tanan ng mga tuig sang mga katuigan. Amen. Ang pagbasa gikan sa libro ni Isaías. Magtindog ka, O Jerusalem, kag magsila ka angay sa adlaw. Ang himaya sang Ginoo nagasilak sa imo. Ang iban nga mga kapungsuran pagatabunan sang kadudulman. Pero sa imo magasilak ang kapawa sang Ginoo. Ang himaya sang iya presensya magapod sa imo. Ang mga kapungsuran magapalapit sa imo kapawa. Kag ang mga hari sa pamanagbanag sang imo bago nga adlaw. Tulog ka sa imo palibot, kag tanawa kung ano ang nagakanabo. Ang imo mga tao nagatipon sa pagpauli. Ang imo mga anak nga lalaki magapauli halin sa malayo nga mga dog. Kag ang imo mga anak nga babayi pagkuguson kaangay sa mga kabataan. Makita mo ini, kag mapunan ka sang kalipay, magakurog ka sa kakunyag, ang manggad sa mga kapungsuran, pagadalhon sa imo, halin sa tabok sang kadagatan, magabot ang ila mga manggad. Ang malawig nga katay sa mga kamelyo, magabot, halin sa Midian, kag Efa, magabot sila, halin sa Saba, nga nagadala sang bulawan nga insyenso. Ang mga tao magasugid sang maayong bata na hanungod sang imo ginhimo sang Dios. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Ang tanan nga mga pungsod magasimba sa imo o Ginoo. Ang tanan nga mga pungsod magasimba sa imo o Ginoo. Tudloy ang hari sa paghukom, sunod sa imo pagkamatarong, o Dios. Ipagit sa iya ang imo kaugalingon nga katarungan, agud magahari siya sa imo, mga tao sunod sa katarungan, kag magagahom sing matarong sa mga imol. Ang tanan nga mga pungsod magasimba sa imo o Ginoo. Kabay nga sa iya panahon, magaluntad ang pagkamatarong, kag ang kauswagan, magpayon samtang nagasanag ang bulan, ang iya ginharian, magalambot halin, sa isa kadagat, tubtob sa isa, halin sa suba Euphrates, tubtob sa ukbong sang duta. Ang tanan nga mga pungsod magasimba sa imo o Ginoo. Ang mga hari sa Espanya, kag sa mga isla, magahatag sa iya sing mga regalo. Ang mga hari sa Arabia kag Ethiopia, magadala sa iya si mga dulot. Ang tanan nga mga hari, magaluhod sa iya tubangan. Ang tanan nga mga pungsod, magaalagad sa iya. Ang tanan nga mga pungsod magasimba sa imo o Ginoo. Ginluwas niya ang mga imol nga nagapanawag sa iya, kag ang mga nawadan, kag mga kumbayaan, may kaluoy siya sa mga maluya kag imol, ginluwas niya ang kabuhi sa mga nawadan. Ang tanan nga mga pungsod magasimba sa imo o Ginoo. Pagbasa gikan sa sulat ni Pablo sa mga taga-Epeso. Mga utod, inyo gid nabatian nga ang Dios sa iya grasya naghatag sa akon sining hilikoton para sa inyo kaayuhan. Ginpahayag sang Dios kagin
ginapakilala sa ako ng iya tinago nga plano. Sa tuanay wala ini ginpahayag sa mga tawo, pero karon ginpahayag ini sang Dios paagi sa Espiritu sa iya balaan nga mga apostoles kag mga propeta. Amoy ni ang sekreto, paagi sa mayong balita, ang mga hentel makaambit upod sa mga manunubli. Sila mga katapos sa ngamuman nga lawas, kag umalambit sang saad nga ginhimo sang Dios para sa kay Kristo Jesus. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Pariyog magtindog ang tanan. Nakita namo ng iya bituon nga nagsubang sa sidlangan kag nagkari kami sa pagsimba sa Ginoo. Ang Ginoo yara sa inyo. Kag yaraman sa imo. Malasahon gikan sa Santos nga Ebanghelyo suno kay San Mateo. Himaya sa imo, O Ginoo. Sang natawo na si Jesus sa banwa sang Bethlehem nga sakop sang Hudiya sa panahon ni Herodes nga hari, may nag-abot nga mga tao sa Jerusalem halin sa sidlangan nga nakatuon sang mga bituon. Nagpamangkot sila diin bala ang bata nga natawo nga manginhari sa mga Hudiyo. Nakita namo ng iya bituon sang pagsubag sini sa sidlangan. Kag nagkari kami sa pagsimba sa iya. Sang pagkabati sini ni Haring Herodes, natublag gid siya. Kagamuman ang tanan nga mga tao sa Jerusalem. Gintawag niya ang tanan nga pangulo, nga mga pari, kag mga manunudlo sang kasuguan, kag nagpamangkot siya sa ila. Diin bala magapakatao ang Kristo. Nagsabat sila dito sa banwa sang Bethlehem, sakop sang Hudiya. Kaya mo ini ang ginsulat sang propeta. Ikaw, O Bethlehem, sa duta sang Huda, hindi ikaw ang pinakakubos sa mga pangulo sang Huda. Kaya sa imo magagigan ang isa ka pangulo nga magatuytoy sa akon mga tawo nga Israel. Dayon ginpatawag ni Herodes sing tago ang mga dumuluaw halin sa sidlangan. Kag nagpamangkot siya sa ila kung saan ogid nagsubang ang bituon. Dayon ginpakadto niya sila sa Bethlehem kag ginsingyanan. Lakat kamo sa pagpangitaa gid ninyo ang bata. Kag kun inyo siya makita, pahibalaan ninyo ako. Agod nga makakadto man ako kag magsimba sa iya. Sang makasiling sini ang hari, naglakat sila. Sige layon, nakita nilang bituon nga nakitaan ay nila sa sidlangan. Kag naguna ini sa ila, kag nagdulog sa ibabaw sang duog sa diin na hamtang ang bata. Nagkalipay gid sila sang makita nila ang bituon, nagsulod sila sa balay, kag nakita nila ang bata kaupod sang iya iloy nga si Maria. Nagluhod sila kag nagsimba sa bata. Dayon ginbuksan nila ang ilang mga dala. Kag nagdulot sila sa iya sang bulawan, insyenso kag mira. Ginpaandaman sila sang Dios sa damgo nga hindi sila magbalik kay Herodes. Gani nagpauli sila paagi sa lain nga dalan. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Pagdayaw sa imo, O Ginoong Hesu Kristo. Mga utod sa sining selebrasyon naton sa kapiestahan sang masami ginatawag naton Three Kings or Epiphany, tatlo ka hari.
ang aton pagpamalandong ang amo ang pagpahayag sang Dios sa bug-os nga katawhan. Kung sa yuron, ang pag-abot sang aton Ginoong Kristo, ang Christmas nga ginatawag naton, pagpahayag sang Dios sa tanan nga katawhan sang iya kaluwasan. Sa bagay nga ini ginasimbolo sang tatlo ka hari, tatlo ka manginalamon nga halin sa nagakalain-lain nga duog nga nagarepresentar sang bug-os nga kalibutan. Kung sa yuro, nagsidlak sa bilog nga kalibutan ang presensya sang Dios. Sama-sami, ang aton paglantaw sang sining selebrasyon naton nga may tatlo ka manginalamon nga nagkadto sa kay Jesus sa Bethlehem pagi sa pagiya sang bituon. Pero pwede man nga sa aton pagpamalandong sumong, lantawon naton, hindi ang pagkari o kung ang pagkadto sang tatlo ka hari o kung tatlo ka manginalamon nga tawo sa kay Jesus o kung sa Dios, kundi ang pagbuyok sang Dios sa saila pakadto sa iya. Kung sa iyon lain ang perspektibo, no? Kung sa masami, tatlo ka hari, nagkadto kay Jesus, no? Subong lang taon naton nga si Jesus o kung ang Diyos nagabuyok sa ila papalapit sa iya. Sa bagay nga may star, no? O dali ka muna di. Okay? No? Amo ini ang aton pagpamalandong, no? Kung sa langas-langas nga istorya, maluwas sa pagbuyok, no? Kung sa manok daw ginakuruting kablas ang Diyos pabalik sa iya, no? O kung ano pa? ano? No? Kung ay pagid, no? Langas-langas malang, no? Do ginatutoy kabla, no? Pabalik sa Dios, no? Amo na, no? Sa masami, amo ang aton nga paglantaw ng tatlo ka hari nagkadto kay Jesus. Sa sumong ng taon naton nga ang Dios nagabuyok sa aton pabalik sa iya. Kung na-notice ninyo sa first reading, ang mga nagalinya nga nagapakadto, no? Nga nagakubay, no? Nagapakita nga kita tanan nagapabalik sa Dios. Sa pagsugod naton nga ginbun-ag kita sang aton mga ginikanan, ang aton nga direksyon sa kabuhi pabalik sa Dios, no? Hasta nga mapatay kita, balik kita sa Dios. Amo ina, no? Amo ina ang bahin sang aton katikesis, no? Nagahalin kita sa Dios kag magabalik kita sa Dios. Sa bagay nga ang aton pagmamalandong subong, kung paano ang Diyos tagapahayag sang iya kaugalingon paagi sa pagbuyok sa aton pabalik sa iya o kung sa mga adlaw-adlaw naton nga kabuhi, kung paano ang Diyos nagapakita sang iya kaugalingon kag nagasiling, oops, dali dibi anay, na, no? Ano ayhan sa aton pagpamalandong subong sa pagsugod naton sang tuig, kung ano ang mga instances in our lives nga ginaimbitar kita sang Dios nga magpalapit sa iya. Nga nagapahayag sang iya kaugalingon sa nagakalain-lain niya eksperyensya sa aton kabuhi sa mga tao nga aton nasugata, sa aton mga tao nga ginatransaksyon naton sa aton nga mga ulubrahan, sa mga tao nga aton padayon upod naton sa aton pamilya. Sa masami, may mga panimuot kita nga nagaupang sa aton sa pagbabalik o kung magpapalapit sa Diyos. Mahatag lang ko sang duha ka ehemplo na kung sa diin ayhan nangin tuod o kung aton man mga personal nga eksperyensya. No? Una, kung kaisa, ang upang nga nagapapalapit kita sang Diyos, nga kung sa diin ang Diyos nagahangkat o kung nagabuyok sa aton pabalik sa iya, amo ang kahuya. No? Nga sa ano nga implikasyon kag sa ano nga istorya. Father, nagpromisa ko balaan sa Dios nga amo ni, no, hindi na ko mag-amo ni, hindi na ko magmarites, no. Hindi ko na pagbakulo ng akon bana. Grabe under desire nga bana tong nabakol sa kasawa. Kundi ko na pakalaino ng akon mga kauturan kay nag-away kami, no. Pero ang akon promisa, Lord, why ko matuman? Gani na, huya na ko, magbalik si mo, no? So, huya ka na magsimba, huya ka na magrosaryo,
Kay wala ka na sang guya, no? Kung sa mga nasangas kay istorya. Pasensya ng kid, no? Wala. No? Nga, pero mga utod, ang inang huya, ginapanggas na sang pihak, sang malain nga espiritu. Agud nga hindi na kita magpapalapit sa Dios. The more that we experience nga wala naton matuman ang aton nga promesa sa Dios, the more nga magpalapit kita sa iya. Kaya ang Dios wala iya naga-condemn sa aton, no? The more nga ginabuyok niya kita. Kag the more nga ang rason pagit, bangod kay nangin unfaithful kita sa Dios, the more nga magbalik kita sa iya, kay mangayo kita sa iya sang grasya. Pero ti ginabutangan kita, kag ginahutikan kita ni taning nga, ate, balik ka pa to? Balik ka pa sa Diyos? Ito nga tsura mo, ho? No? Ang imo nga, ano ay ho? Ang imo dila, nga daw nagagawa, nga daw nagadihal ka na sa pagkakamaritis mo. No? Wala. Pero ang ining huya, nga magbalik sa Diyos, kay ginabuyo ka sang Diyos, kay ginapakita sang Diyos ang imo nga mga kaluyahon, more nga maghangkat sa aton nga magbalik pagit sa iya, no? Sa pagkonfesar, sa pagbalik sa adlaw sa pagbalik nga magsimba sa nga magbaton sang iya lawas kag dugo nga among aton nga ginagikanan sang aton nga nakakusog sa aton spiritual life, no? Sa mo ini, no? Kung lang taon naton sa sining pagpahayag sang Dios, sa sining epiphany o kon sang pagpahayag sang iya kaluwasan para sa tanan, ginabuyok kita sang Dios pabalik sa iya. Katulad sang pagbuyok niya sang tatlo ka mangin alamon nga tao. Pero kung ginabuyok kita pabalik sang Dios, kag ginapakita niya ang aton mga kakulangan, pakita sa aton nga hindi kita magpadala sa hutik ni taning nga mahuya kita sa Dios, no? Hindi, the more nga magpalapit kita sa iya, ngan kon the more pagid nga makita naton ang aton kaluyahon, no? Iya na iya obra ni taning nga magpalayo kita sa iya. Kag kon magpalayo na kita sa iya, kundi nagaluya pagid kita, hindi na kita dayon, kag hindi na kita kapamugong sa aton kaugalingon, kundi sige-sige na lang sa una nga nahuya ka kay katatlo ka sa isa ka semana magmarites. Kung magpalayo ka bagid sa Dios, kada adlaw na mo, wala gaman la guro baba mo, no? Gagata guro sang marites na nga marites. Daw mo na, no? So, amo ini, no? Kung ang aton paglantaw subong, ang Dios nagabuyok sa aton pabalik sa iya. Lantaw naton kung paano si taning magmaniubra nga mapapalayo kita sa Dios. Aton yang mga personal nga eksperyensya, no? Hindi ko na kasi kung paano, no? Kay panilaga naton kung paano ya ginaupang, no? May upang sa aton na magbuyo kung ginabuyo kita pabalik sa Dios. Ang ikaduha amo ang pride, no? Maluwas sa kahuya amo ang bukal, no? Ano man di ko ya kaya ko ni, no? Kaya ko ni. Kung ano man tong amon nga mga hiligutan sa sulod sang balay, nga hindi kami magbulugnohanay. Ati bala da, hindi kami magbulugnohanay. Asa sa 2023, hindi, balik kalino. 2025 o kung 2026, no? Nga, amo ina ang rason nga ginabuyo kita sang Dios, kay ginahangkat kita sang Dios nga mangin mapinatawaron, mangin mapinasensyahon, pero bangod sang bugal, no? Wala naton ginatagaan sang kahigayunan ang pagbuyok sang Dios sa aton nga magbalik sa iya paagi sa pagpatawad o kon pag-intiende sa aton membro sang pamilya. Mga utod, madamo pagidayhan ang inyo ginapamalandungan upon sa inyo mga eksperyensya. Kag ang aton nga pamalandong bisan sining tapos ang santos nga misa, sa sining pagsugod sa mga tuig naton, ano ayhan ang mga instances in our lives nga kung sa diin ginabuyo kita sang Dios pabalik sa iya. Ano ayhan ang event sa sulod sang balay nga ginapakita sang Dios, okay, balik bala sa akon, no? Balik bala kamo nga pamilya sa akon. Kung amo ning inyo eksperyensya subong bilang pamilya, balik bala sa akon, no?
balik sa mo sa akon. Kag imo sa imo man personal nga eksperyensya sa kabuhi o kung mga personal mo nga mga problema sa imo kaugalingon, no? Balik sa akon, no? For example, ang nag-away ka mo sang imo best friend tapos ginabasol mo ang imo kaugalingon nga ikaw ang rason sa pag-away ninyo mag best friend sa bagay nga nahuya ka na nga hindi ka na ikaw ang rason nga ang inyong relasyon naguba, no? Sige lang, balik lang sa Dios, no? Kag be gentle with yourself, no? Sa sina nga eksperyensya. Gani mga utod sa sining pag-celebrar naton sa kapiyastahan sang tatlo ka hari, tatlo ka manginalamon nga tawo ukon ang Epifania, ukon ang pagpahayag sang Dios sa aton kabuhi, no? Lantaw naton kun sa sining mga bag-o nga tuig ukon sa aton kabuhi subong sa diin nga bahin sang aton kabuhi ang Dios nagapahayag sa aton. Lantawon man naton ang mga upang nga nagapugong sa aton nga magbalik sa Dios. Ang mga upang kung ginabuyo kita sang Dios pabalik sa aton, ano iya ang nagapugong sa aton nga magbalik sa Dios. Kung may makita na kita nga mga upang ngayuan naton sang grasya sang Dios, kag sa sining santos nga misa magpangamuyo ay kita sa isa kag isa, agud nga sa kada tinion nga ginabuyo kita sang Dios pabalik sa iya, maiwala kita sang kangilin nga magbalik sa iya sa ginayon. Pamalandungan naton ini magkitatanan sa pagpahayag sang aton pagtuo nagatuo ako sa Sa Dios Diyos amay makagagahom sa tanan, magbubuhat sang langit kay sang duta. Nigato ko kay sa Kristo ay anak kabugtong nga aton Ginoo. Kagin panamkon sa lang sang Espiritu Santo. Kibunag ni Santa Maria Virgen. Insakit sugo ni Poncio Pilato. Ilansa sa krus na matay kaginlubong. Nanaog sa mga minatay. Si katlo kadlaw na banaw siya nagalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit kanilingkod sa tuos sang Dios nga amay makagagahom sang tanan. Gikan didto makaripasyon liwat sa paghukom sa mabuhi kay sa mga minatay. Nagatuo ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa ginkaupdan sa mga santos, sa kapatawaran sa mga sala, sa pagabanaw sa mga lawas, kay sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. karon nga adlaw ang sang pagpakita sang Ginoo sa mga kapungsaran. Mga muyo kita sa Dios agud nga magsanag ang kaluwasan sa aton kay sa bugos sa kalibutan. Sa dako nga pagsalig mga muyo kita, Ginoo sanagi kami sang imo kapawa. Ginoo, sanagi kami sang imo kapawa. Kabay pa nga ang mga nagapamuno sa simbahan kag sa gobyerno maghalad sa Ginoo sang putli nga kasing-kasing pag magbulig para sa ikaayo sang katawhan sang Dios. Mga muyo kita. Ginoo, sanagi kami sang imo kapawa. Kabay pa nga ang bituon sang pagtuloohan kay Kristo magatuytoy sa mga pumuluyo sa pagsunod sang dalan sang paghidait, katarungan kag pagrespeto sa dignidad sang tao. Mga muyo kita. Ginoo, sanagi kami sang imo kapawa. Kabay pa nga ang mga wala nagatuo sa Dios kag kay Kristo magpuno man sila sang kapawa sang Espiritu Santo kag magsunod sila sa dalan sang kaluwasan paagi sa maayo kag matarong nga pagpangabuhi. Mga muyo kita. Ginoo, sanagi kami sang imo kapawa. Kabay pa nga maglakat kami sa sinodal nga paagi nga nagaululupod sa pagpanglakaton pakadto sa amon puloy-an sa langit. Mga muyo kita. Ginoo, sanagi kami sang imo kapawa. Kabay pa nga ang mga nagtaliwan na labi na gid ang nanging biktima sang pandemya, sang aksidente kag sang kapintas sang tao magkalipay sa kasanag kag paghidait sa langit. Mga muyo kita. Ginoo, sanagi kami sang imo kapawa. Kag sa hipos iyupod manato ng aton personal nga intensyon. Mga muyo kita. Ginoo, sanagi kami sang imo kapawa. O Ginoo nga amon Dios pamatii ang pangabay sang imo tumuluo kabay pa nga ang kapawa nga nagsanag sa mga kapungsoran magatoy-toy sa amon pakadto sa imo nga nagakabuhi kag nagahari sa tanan ng mga tuig sang mga katuigan. Amen.
palihog pagtindog ang tanan. Magpangamuyo ka mo mga utod, agon nga akon kaganging sakripisyo, mahamutan sa Diyos, Amay nga makagagahom sang tanan. Batunon ta sa ginong sakripisyo sa imong mga kamot. Sa kadayawan kagamayan sa iyang ngalan, sa tunman kapuslanan kag sa bugos niya nga simbahan. O Ginoo, tamda ang mga dulot sang imo simbahan, hindi inibulawan, insensyo kag mira, kundi si Jesucristo nga imo anak, nga ginapahayag, kag ginahalad, kag ginabaton sining balaan nga sakripisyo, kag nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa tanan ng mga tuig sang mga katuigan, Amen. ang Ginoo yara sa inyo. Kagyaraman sa imo. Ibayaw ang inyo kasing-kasing. Nabayaw na namon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takus kag angay gid. Takos ka ngigid, igo nga papusanon sa amon kaluwasan. Sa gihapon kag sa tanan nga duog, magpasalamat kami sa imo, Ginoo Santos nga Amay. Lamhanan kag walay katapusan nga Dios, kay paagis kay Kristo ang imo bugtong anak, nga amo ang kapawa sang kapungsoran. Imo ginpahayag karon nga adlaw ang misteryo sang amon kaluwasan. Kag sa iya pagpakita sa amon ugali nga mamalatyon, imo kami ginpaambit sang iya pagkadi mamalatyon. Ganyo po sa mga angheles kag mga arkangheles, kag sa tanan nga gadayo sa imo sa langit, nagaamba kami singulay untat sa kalantahon sang imo himaya, nga nagasiling. Santos ikaw nga tuod o Ginoo, kay tubaran sa tanan na pagkasantos gan ipadalang imo espiritu sa pagpasantos sa iyong mga dulot. Agud nga mahimo ini para sa amon nga lawas kag dugo sa amon Ginoong Hesukristo. Sa wala pa siya gitugyan sa kamatayon nga ginbaton sing kinabubuton, iya ginkuha kag ginpamihak-pihak ang tinapay nga nagapasalamat sa imo. Kay panagtag sa imo gintuton-an nga nagasiling. Magkuha kamo tanan kag magkaon sini kay nimong akon lawas kay gitugyan para sa inyo. Subong man, pagkatapos ang panihapon, iyagin kuha ang kalis nga nagapasalamat liwat kang ipalibot sa imong gintuton-an nga nagasiling. Magkuha ka mo tanan kag manginom sa sining kalis kay nimong kalis sa akong dugo, ang dugo sang bago kag walay katapusan nga kasugtanan. Ay gaula para sa inyo kag para sa tanan sa kapatawaran sa mga sala. Himuan ninyo ini sa akong handumanan. Ang misteryo sang pagtuo. Gani Amay, amon ginahalad sa imo intinapay sang kabuhi kag iningkali sang kaluwasan. Sa pagsaulog namon sa handumanan sa pagkamatay kapag kapanhaw sa imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo kay imo kami ginkabi ng mga tako sa pagatubang kag sa pagalagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami ang Espiritu Santo magpayusa sa amon na nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O Ginoo, dumduma ang imo simbahan nga nalapnag sa bugos sa kalibutan.
Impetasa sa pagigugma po sa amon Santo Papa nga si Francisco, sa amon Obispo nga si Jose Romeo, kag sa tanan nga kaparian. Doon naman mga sakop siya mga katilingban na nagtaliwan nga may paglaom nga mapanhaw sila. Doon naman ang tanan na nagkalamatay sa imo pagkaabian. Matuna sila sa pagtanaw sa imo mahimayaon nga nawong. Kaluoy man kami nga dili karon nagatambong agud nga maambit namon ang kabuhi nga wala sing katapusan. Magdayo kag maghimaya kami sa imo upod kay Santa Maria Virgen Eloisa ang Dios. Upod kay San Jose nga Abana, upod sa mga apostoles. Kag sa tanan ng mga santos nga nagpahamuot sa imo, pagi sa imanak nga sa Hesukristo. Pagi sa iya, upod sa iya, kadara sa iya, kinahatag sa imo Diyos, Ama nga makagahom, sa kaisahan sang Espiritu Santo, ang tanan na dungog kagimaya, sa tanan ng mga tuig sang mga katuigan. Tungod kay kinsugo sa aton manluluwas, mga muyo kita sa pangamuyo nga gintudlo niya sa aton. Luson mo kami o Ginoo sa tanan ng kalautan. Atagi kami sing pagidait sa amon mga inadlaw. Bulingi kami agad maluwas kami gihapon sa sala. Kagpaligo na kami sa tanan na palaligban. Samtang nagapaabot kami sang bulahan nga adlaw nga amon ginalauman. Na magabalik sa Jesucristo nga amon manluluwas. Ginoong Kristo, ikaw nagsiling sa mga apostoles ang pagidahit kinabiling ko sa inyo. Ako pagidahit kinahatag ko sa inyo, di pagtamdaan ng mga sala, kundi pagtuos ang imong simbahan. Ang sunod sa imong siling at agi sa pagidahit kapag iusa. Ikaw ang kabuhi kag nagahari sa tanan ng mga tuig sang mga katuigan. Amen. Pagidahit sang Ginoo yara gihapon sa iyang tanan. Kag yaraman sa imo. Tagay kita sang tanda sang pagidahit.
Kaya si Kristo ang Kordero sang Diyos nga nagawala sa mga sala sang kalibutan, bulahan kita ang dapit sa bangkete sang Kordero. Ginoo, Tulo katakos nga magsulod ka sa konpulian. Apangimit lang lamang sa kapulong, kamagayo akon kala. Handog sa akon tagipusoon nga ikaw akon gid nga mabaton sa matud mo nga presensya sa banal nga Eucharistia. Akong idikit matigayon magkari
Palihog magtilog ang tanan. Mga muyo kita o Ginoo, iwagi kami paagi sa imo langit non nga kasanag, agud nga magtuo kami sing himpit kag maghigugma sing tudok sa tagipusoon kay Hesukristo nga amo nabaton sa sini nga sakramento kag nagakabuhi kag nagaharyo pod sa imo sa tanan ng mga tuig sang mga katuigan. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kag yaraman sa imo. Magduko kamo sa pagbaton sang bendisyon. Ang Dios nagtawag sa inyo gikan sa kadudulman, pakadto sa iya makatilingala nga kapawa. Kabay pa nga mabatyagan ninyo ang iya kaayo kag pagka mabinuligon kag magmaligon kamo sa pagtuo, sa paglaom kag paghigugma. Amen. Kag kamo tanan bendisyonan sa mga gahong nga Dios. Ang Amay, ang Anak, kag ang Espiritu Santo. Amen. Lahat kita sa pagidai, tapos naton santos nga misa. Salamat sa Dios. Mayong gabi sa inyong katanan. Kag Happy Three Kings. Merry Christmas. Koreksyon nila sa aton atensyon kay na sa Thanksgiving ni Wenji Banyares para sa iyang 40th birthday. Thank you so much.